Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! African swine fever, ginatinguhaan sa lokal nga panguluhan nga hindi makasulod sa pampubliko nga merkado. 30 na katuig nga nagabaligya sang karne sang baboy sa La Paz Market si Marnie Pareñas. Ini ang pangabuhian nga solo nga nagabuhi sa iya pamilya. Gani dako ang kahangawa niya nga maapektuhan sang African swine fever virus ang iya negosyo. Dako ang pasalamat niya kay Mayor Treñas, bangod gilayon sini nga ginaksyonan kag nagpagwa sang executive order nga nagadumili sa pag-import sang baboy. Di mas mayo gid nga amo na imo ni Mayor para ang mga vendors di nga sa market mabuhi-buhi man kay tama gyud kapigado bakla na di. Sini nga bulan sang Enero, liwat na puhag ang pungsod sang African swine fever o kon ASF. Iniisa ka double-stranded DNA virus. Nagbatyag man sang kahangawa tuhoy diri si Jen Tao, manugbakal sang karne. Siya nagapasalamat man sa alkalde sa pagpagwa sang executive order tuhoy sa pagban sa mga imported nga karne sang baboy. Mayo man ang ginimo ya kay for the safety of people. Good decision gid. Samtang nagapasiguro gid ang alkalde nga hugot ang seguridad kag ang pagban sa mga karne halin sa iban nga pungsod. Why pa dire no, and we want to make sure nga hindi gid kasulod dire. Kay balaan nyo isa sa dako nga industry diri sa aton sa probinsya. Hindi sa syudad kay daway man kita dalagko nga piggery diri sa syudad is the piggeries no. And nagamahal subong ang presyo kay ang ASF daw nagalibot na gid no. Balantayan subong kung magataas pa ang presyohanay sa masunod nga mga bulan. Sang una, ang presyohanay yara lang sa 160 to 180 pesos. Subong yara na sa price range sang 230 to 240 pesos, nagsaka ini sang 50 to 60 pesos. Nahibaluan nga ang African swine fever, isa ka strain sang virus nga nag-umpisa sa paglapta sa kontinente sang Europa kag South Africa. New normal sporting competition ang liwat nga nagbukas. Lakip na diri ang esports, chess, arnis, badminton kag lawn tennis tournament. Kun sang una, nagahampang ang mga atletang Ilonggo sang sports kag makapagusto sang hulag, subong nga sitwasyon sang new normal, sila ang istrikto nga ginapahanumdum sa pagsunod sa minimum health protocols. Sa pagbukas sang new normal sporting competition, isa sa mga nalipay si Dave Keith Laguna, champion sa Western Visayas Regional Athletics Association sang tuig 2014 sa badminton tournament sa kategorya nga secondary doubles. Tuma na lang ang iya pagpasalamat sa all-out nga suporta sang alkalde kag Iloilo City Sports Development Division Office sa paghatag sang libre nga sports equipment kag training. Pasalamat gid ako sa aton na City Mayor which is Jerry P. Treñas sa pagbulig sa sports event which is ang badminton tournament kag nagapasalamat gid ako kay tungod sa ila naghatag sila sang facilities, maayong nga facilities sa badminton kag madamo gid sila nga ginbulig sa akon like pagsuporta sa programa sa badminton. Ginsaysay man niya ang nabulig sang sports sa iya kabuhi, ilabi na sa iya pagpasakop sa badminton tournament. Naghatag man siya sang mensahe sa mga Ilonggo aspiring athletes. Well, nakabulig siguro ang training gid kada adlaw kag sakripisyo gid sa time kag being a student athlete is a very risky nga kasi ka task. Well, magambag ko lang sa mga athletes is don't give up on your dreams. Okay? So siyempre kita gihimakas gid sa isa kag isa kag makaya ta gina once nga gahatag kita sang effort sa aton nga pag-eskwela kag pagtraining sa badminton. Samtang, proud naman nga ginpakigbahin ni Anlene Alba bilang isa ka coach kag miyembro sang Iloilo Valiant Badminton Club ang iya inspirasyon sa paghana sa kabataan. Ang aton nga program subong sang Iloilo City no
with the help of Sir Hungko nga ang programa sang syudad ginabalik naton sa new normal ang sporting events naton diri, especially subong nga tigayon gid naton ang ini nga second Mayor Jerry Treñas Badminton Tournament nga wherein ang mga kabataan tadi sa Iloilo City ginabalik naton sa ginabalik naton ang love nila sa sports ang badminton. And ang ini nga programa di na Sir Hungko makabulig kagday na mayor, sang Iloilo City, makabulig sa aton nga mga players ang Iloilo City, especially sa public nga may mga mayo tadi nga player nga wherein i-hone naton ang ila talento sa badminton para magarepresentar sa aton nga probinsya sa mga tag-as nga level sang kompetisyon sa bilog naton di nga Pilipinas, no? Especially sa example ko na lang mamang Batang Pinoy, kay ang Batang Pinoy dara ginagakwa sa mga youth players gid from 15 and below. So, ang pagtrain ta sa mga kabataan subong, ginaamat-amat lang naton ang programa sa syudad para at least makakita kita sa mga potential players kag ang aton nga mga potential players ni ibuligan gid kuno sang syudad sang Iloilo naton. Nagpakita man sang suporta si Rudiver Hungko Sr., Executive Assistant sang Iloilo City Sports and Development Office sa liwat nga pagbalik patigayon sa mga non-contact sports. Actually, naka-program ni namon for 2021 mga different non-contact sports like badminton, lawn tennis, chess, table tennis, kagang Mobile Legend. So to show despite sa situation nga pandemic, so, COVID is just here. So, hindi man pwedeng tungod sa COVID, ma-stop ng aton papangabuhi normal kag ang aton nga programa sa sports. So, we have to fight COVID. So, amon ni nakam up sa amon nga program sa office nga padayunon naton ang mga allowable sports nga gina-allowed sang IATF, provided we will follow all the guidelines and protocols, which is ang important nga may social distancing gid, kaga wearing of face mask, kaga pagpanghugas gid permission nga aton nga kamot sa soap, no, then proper hygiene. So para pakita man naton sa tanan nga ang Iloilo City indeed makabato iya sa ining COVID. Nahibaluan nga inina ang second Mayor Jerry Treñas Badminton Tournament nga nag-umpisa subong nga adlaw kag magatakop buwas Enero 30. Ang ini nga tournament ginhiwat sa Villa Arevalo District Gymnasium nga ginpasakupan sang kapin 45 ka atleta. Sa pihak nga bahin, kadungan man sa kahiwatan ang Mobile Legends Inter-Barangay Tournament nga ginhiwat sa gymnasium sang Barangay Baldoza. Nagpakigbahin diri si Zyla Rose Habanag. Siya isa ka ML player sa sulod sang duwa ka tuig kag tunga. Suno sa iya ang paghampang sang esports ang wala sang pinilian. Bukas ini para sa tanan, mapalalaki o kun babae man. Nag-intra ko sa Inter-Barangay Tournament kay gusto ko nga ipakita nga hindi tanan nga ang ML hindi lang para sa lalaki kag ang ML pwede mo siya ma-join bisan ano ka man nga gender. Ang mayo nga nabulig sa akon is ma-develop ko ang self ko kay mahuluyaon ko daan sa diamond, tapos ginahampang ko lang ang ML kung mag free time ako. Nagpahayag inisang pagpasalamat sa alkalde sang syudad. Ang mahamba ko kay Mayor Jerry Treñas is thank you gid kay na ginhimo yan nga amo ni nga program para man sa mga kabataan para magpalayo ang mga kabataan sa mga bisyo. Ang nasambit nga Mobile Legends Inter-Barangay Tournament ang ginlakipan sang 20 ka teams. Sa kada team, mayara ini sang 5 tugtub-anom ka miyembro. Ang electronic sports o kung mas kilala bilang esports, isa kasahi isang sports competition gamit ang paghampang sang video games. Balantayan sa Sabado ang chess tournament sa City Mall Parola.
Arnis Tournament sa La Paz Covered Court, Skate Tournament sa Iloilo City Skate Park, kag Table Tennis Tournament sa North Fundidor Molo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.